sa firing line. Joining us tonight, risaton nga pagpangalagad is Councilor Attorney Renisito Novero. Hello, Councilor. Maayong gabi, sir. Maayong gabi, Action Arts, sa inyo bilog nga management and staff sa Action Radio. Sa aton mga salangang at palamati, maayong gabi sa inyo tanan. Salamat, Gid, sa time. No, sir, ano ang result na ka-meeting ka na kaina sa taga-DepEd? Ano ang mga plan in the future ngayon mo on? Yes, nag-meeting ko po sa aton Assistant Division Superintendent, kay Mr. Galimba, ang presidente sa ating public schools faculty, si Mr. Langre, kay Dr. Greg Moyani, kay na hindi available ang ating division superintendent. Kinagdapos naman niya kami sa Busabo. Tani nag-upod dito sa amon. Baway ko kabalo, tani naka-upod ko to. Galing kay si Dr. Pico, though I was informed na may another meeting. Anyway, nag-meeting kami and it was clarified sa amon meeting at somehow ang aton secretary sang DepEd, si Secretary Briones, already issued a memorandum circular about a month ago authorizing the resumption of face-to-face classes sa mga eskwelahan diin ang wala sing positibo sa barangay sa COVID-19. Kag ang local government unit nagata clearance o kung concurrence. And we are preparing actually our city DepEd for that purpose basta naganubo ang aton nga alert level. Isabong nagnubo kita to level 2, kag isa sa mga mechanics sa among pilion kung diin eskwelahan ang pwede, may muan siya na. It may not be all schools, in other words. Kag ang maximum number of pupils or students nga pwede mapabuto mga 20 lamang sa isa ka klase. And then should you unpack on, it will be full morning, full day, or full afternoon. O mga limitado ang number of students na pwede ka-attend. Basi kinanglanon na tondo ka nga classroom o meaning makulang kita classroom to accommodate all, no? Nevertheless, that is the reason why gina-encourage ang pagpakuna sang tanan. Including our children, agod nga makaangkon protection batok sa infection ng COVID ang aton mga kabataan ang aton mga manunudlo. Okay. Yes, sir. So, why pagid target date kung saan ni siya more or less masugdan sa Bacolod, Councilor? There is no specific date yet kung saan o pwede. But anytime when circumstances present to be favorable, then pwede lang ka-agree ang DepEd kag ang local government unit. Okay. Pero halimbawa, no, ang sa high school dito sa Alangilan, automatic to siya, sila na lang ma-decide kung may resumption dito or dapat may clearance pa sa local government? May clearance dapat sa local government. Okay. Kay kinahanglan ang issue of positivity sa COVID-19 infection should be resolved first. Kay isa sa mga basic na mga condition nila, dapat wala siyang positibo sa kabarangay within the 28 days pass. Ti lawig-lawig pa. Lawig-lawig gani. Pero sa ko gani kaina, depende na. Bisan may positive sa isa kabarangay, kung ang nagpositibo, hindi man lang estudyante. Or ang nagpositibo, hindi miyembros ng panimalay nga may estudyante. That might be accordingly and favorably considered. So this time, Councilor, hindi lang ni mangin pilot project, no? Mangin kuha na ni siya, bukas na ni sa different schools and different level ang face-to-face, most probably. Actually, Action Art, maagi kita diapon sa stage, sa tatlo ka stages. Number one, ang pilot stage. Pareho sing inimo natin sa Alangilan National High School. Okay. And then the other stage is the expansion stage. Na mo taning ginahandom naton nga ma-expand kita from Alangilan National High School to Arceo Elementary School, to Rafael Lalunan Elementary School,
Father Gratian Integrated School. Mhm. Amo na ginatawag expansion Okay. from the pilot school. Mhm. And then, ang next na stage na amo na ang normal. Mhm. Kag ang masiling naton ng malapnago na nga pag-resume Okay. sang face-to-face classroom instruction. Mhm. More or less, the majority of the schools or, if possible, sa tanan ng mga eskwelahan. Okay. So more or less after 28 days pa ni nga hulaton ta kag dira mahibaluan kag ma-determine kung bala i-pursue sa iba na maeskulahan ini or sa Bacolod City mismo. Well, ideally 28 days ang Okay. positivity frame of time Mhm. nga ginatanaw sang DepEd. But as I said earlier, depende sa circumstansya that can be accordingly agreed upon Mhm. by DepEd and the local government unit. Okay, okay. So mahulat kami sara kung saan o kamo makabalay gid upod sa DepEd sang desisyon upod sa mga parents and teachers so that we can inform also the listening public, especially ngati kung vaccination drive ang pagambalan, sige-sige man yung Bacolod City subong. That's right. In fact, over 91% na kita sa total nga population sa syudad ang nabakuna. Okay. Pero ang ini, nabakunahan. by the way, ang mga quarantine centers in which do may mga schools kitang ginagamit do for diri sa Bacolod na ibanan ni subong sir since nga naggamay na ginang cases ta. Nagamay ang mga na-quarantine kag na-isolate, but the number of isolation and quarantine facilities available amo manggihapon. For gihapon. Amo I see. manggihapon. Okay. Meaning to say, while the number of those ginbutang sa mga isolation kag quarantine facilities na-reduce, kay nag-allow man kita sa mga home isolation, nevertheless, the same number of school facilities nga ginagamit naton for quarantine and isolation are still being made available. Aha. Sige, sige. So, anyway, thank you, good Councilor, for the update sa imo suling nga meeting kaina. Good night, kag keep safe always. Yeah, thank you very much also. Again, my prayer, may God continue to protect us against COVID-19 until we reach normalcy in the city. Salamat, gid. Good night. Good night. Good night. Action firing line. Councilor Inisito Novero, so may arat na sila kaina sang pagsugilanon. So may mga stages ina kag ti ang mga sirkumstansya nga i-consider bisan pa man hindi malabot pa ang 28 days nga dapat wala sang case ang isa ka barangay nga may eskwelahan nga dira magkapatigayon sang face-to-face instruction. Actually, maagi gid siya gyapon gali sa 3 stages. Number 1, ang pilot. Number 2, ang expansion. Number 3, amo na niya ang pag-consider nga pagbukas malapit sa normalcy. Pero ina siya depende gyapon mo. Kabalo ka, why kita kabalo pa ni kung ano ang matabo in the coming days. Base ng medyo po wireless COVID after sa itong Omicron variant, no? At na-confirm may ari man dis Bacolod, kabay pa why na siyang bago naman nga variant nga magtuhaw. Action firing Base line. lang may gahulat na agang mga pakaisa ni Omicron ni silinga ti ari naman kami na ganagan tong pakaisa namon si Omicron lain naman nga variant balahaw ay puwera palayo lang. Action firing Klase line.